ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklara. Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 sang aga. Mayang aga mga kabombo sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa dyan pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 30 sa bulan sa Oktubre sa 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Christmas countdown, 56 days to go, kon 56 dias na lang nabilin antes ang Pasko. Kagaroon, kanto na kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balitan lokal, Coast Guard Station Northern Negros Occidental nagpagwas ang advisory nga balik biyahe na ang mga barko sa nagkalain-lain nga pier sa probinsya matapos ginbatak ang tropical cyclone wind signal sa Negros Occidental. Bagyo Paeng naghuyang na sa tropical storm category nagikan sa anay mabaskog kag makahalalet nga severe tropical storm category. 146 ka pamilya kag 542 ka mga individual nag-evacuate sa barangay Banago kasunod sang pagsaka sang level sang tubig bangod sa mabaskog nga pagulan. Kapin 40 ka mga personnel sang Philippine Red Cross gin-deploy agud magbulig sa mga evacuees nga apektado sang Bagyo Paeng sa Bacolod. Lalaki nga nahulog sa overflow sa banwa sang Isabela sang Biyernes padayon pa nga ginapangita. Sa balita national, NDRRMC nagginrekomendar kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagdeklara sang National State of Calamity sa sulod sang isa ka tuig bangod sa Bagyong Paeng. Death toll sa paglaslas sang Bagyo Paeng gin-revise sang NDRRMC sa 45 nagikan sa 73. US Vice President Kamala Harris magabisita sa Pilipinas sa Nobyembre. Sa balita international, hindi magnubo sa 120 ka mga individual patay sa stampede sa Seoul, Korea. Sa balita nga special, private car kag jet ski ginsugpon sang isa ka anay chef agud makahimo sa mala sports car nga harurot sa katubigan sa Malolos, Bulacan. Sa balita sa negosyo, GSIS ginanunsyar nga mahimo na nga mag-avail sang emergency loan ng mga miyembro sini nga apektado sang Typhoon Paeng. Sa balita sa Inampang, Samahang Basketball ng Pilipinas nagpagwa na sang listahan sa mga players nga magahampang para sa Gilas Pilipinas sa 5th window sang FIBA World Cup qualifiers. Sa balita sa entertainment, Carla Estrada ginsabat ang mga espekulasyon nga nagbulagay na ang bata sini nga si Daniel Padilla kag nobya nga si Catherine Bernardo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Kagamuyan tumakabombo nga aton yung mga headlines. Nagkaroon sa ilo na kita sa mga detalye na sa aton mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second. Kagkaroon kato na kita mga kabombo. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita, nagpagwa na sang advisory ang Coast Guard Station Northern Negros Occidental nga magabalik na ang biyahe sa tanan nga mga barko sa nagkalain-lain nga pier sa probinsya matapos na ginbatak ang tropical cyclone wind signal diri sa Negros Occidental. Sa Sea Travel Advisory number 2 nga ginpagwa sang Coast Guard Station Northern Negros Occidental kagabi, ginpayag sini nga makabalik na biyahe ang mga barko nga may ruta nga daan bantayan via Cadiz City, Dumangas via Bredco Port, kag Banago Port, Bacolod City kag Iloilo via Bredco Port, Bacolod City, Tabuelan, Cebu via Sagay City kag Escalante City, kag Toledo, Cebu via Toledo City, Cebu via San Carlos City, Negros Occidental. Magaresume na ang regular operation sa nasambit nga mga barko. Magluwas lamang kunini ang liwat nga suspendihon bangod sa malain nga tempo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga.
Sa subong nga aga mga kabombo, wala na sang storm signal diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Aton chikayron ang dalagan sang panahon nagikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, nabatak na ang Tropical Cyclone number 1 sa probinsya sang Negros Occidental las 11 kagabi. Apisar sini nakabatsyag sa gihapon sang mabaskog apang wala man nagadugay nga pag-ulan diri sa syudad sang Bacolod kaina sang kaagahon. Samtang alas 2 kaina sang kaagahon ang Bagyo Paeng ang naghuyang na sa tropical storm category gikan sa anay mabaskog makahalalit nga severe tropical storm category. Sa karon ang tropical storm Paeng ang nakalampuas na sa kadutaan kagyara na sa West Philippine Sea. Ang sentro sang Bagyo ang ulihi nga nasiplatan nga nakabase sa 85 km west northwest sang Iba, Zambales. Ini ang nagadala sang baskog nga hangin nga nagadangat sa 85 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 105 km per hour. Ang bagyo ang padayon nga nagahulag padulong sa west northwest nga direksyon sa kadasigon nga 30 km kada oras. Ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 2 ang Pangasinan, La Union, southern portion sang Ilocos Sur, Benguet, Tarlac, Zambales, western portion sang Bataan, western portion sang Pampanga kag northwestern portion sang Nueva Ecija sa Luzon. Mabatsyagan sa nasambit nga lugar ang gale force winds nga magadala nga makadala sang minor or kun minor tub moderate nga pagpanghangkat sa kabuhi kag propiedad. Signal number 1 ang Cagayan, kalakip ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, nabiling nga bahin sang Ilocos Sur, Aurora, nabiling nga bahin sang Nueva Ecija, nabiling nga bahin sang Pampanga, Bulacan, nabiling nga bahin sang Bataan, Metro Manila, Laguna, Rizal, Batangas, Cavite, Quezon, kalakip ang Pulillo Islands, Marinduque, northwestern portion sang Romblon, Occidental Mindoro, kalakip ang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Calamian Islands, Camarines Norte, kag northwestern portion sang Camarines Sur, sa bahin sang Luzon. Ang baskog nga hangin nga dala sini ang magatuga sang minimal, tubtub minor nga pagpanghangkat sa kabuhi, kag propiedad. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace Lynn Lubaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang dalagan sang panahon ng aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Kakaroon sa dugang panaton nga balita lokal, nagpanawagan ang punong barangay sang Barangay Banago diri sa syudad sang Bacolod sa mga residente nga magpabilin sa evacuation center kung magapadayon pa ang pagkalain sang tempo. Bangod wala pa nakagwa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Paeng. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Ricky Mijares, nagdangat sa 146 ka pamilya o kon 542 ka individual ang nag-evacuate sa Barangay Banago kasunod sang pagsaka sang level sang tubig bangod sa ulan nga dalasang bagyong Paeng. Ang mga nag-evacuate nga mga pumuluyo ang nagikan sa Purok, Sibukaw, Bayanihan, Nami-Nami, Katilingban, kag Himulaton. Temporaryo ang mga ini nga nagatiner sa Banago Elementary School 1 kag 2. Nagpatigayon naman sa survey ang punong barangay sang Barangay Banago sa syudad sang Bacolod agud niya matumod ang mga balay nga totally damaged bangod sa bagyong Paeng agud niya mahatagan sang cash assistance ang gobyerno ang apektado nga mga pumuluyo. Wala man ginapabayaan sang barangay ang mga evacuees kag pasalamatan man kung mayara sang ihatag nga ayuda ang city government sang Bacolod City. Isa man sa problema sang barangay sa karon ang nagguba nga pika-pika o con shorelines protection. Ginpahayag sang punong barangay nga nagsaka ang tubig
sa Barangay Banago bangod ang mga tubig sa Barangay Bata kag Bandalagan sa tion nga mag-ulan ang didto man nagakadto. Nagpanugyan ang punong barangay sa mga residente nga apektado nga siguruhon anay ang dalagan sang panahon antes magbalik sa tagsa kapuluyan bangod mabudlay man sa mga rescuers nga mag-rescue sa ila. Liwat sa tion liwat sa tion nga kinahanglanon ang rescue. Ginalantaw man sang barangay kung ano ang mabulig sa mga pumuluyo nga naguban sang bangka nga ginagamit sa ilang nga palangabuyan bangod sa bagyong Paeng. Traction di sa amusan di sa Bulodi, hindi sila mag-cater sang partially ang gusto nila totally. And that's why nga kitangita tagito gina isa-isa daw daw alin sa alas 8 ginobra ta alas 3 na namon natapos ng obra namon sa pag inspection sang mga totally damage ng mga balay ngara sa coastal area. Ang kabayan sa pagpayag ni punong barangay Ricky Mijares sa Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Samtang kapin 40 man nga personnel sang Philippine Red Cross ang gindeploy agud nga magbulig sa mga evacuees nga apektado sa bagyong Paeng sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Rita Benita Mirasol, Chapter Administrator sang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter, nagpadala ang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter sa mga ambulansya kag mga personnel agud mag-rescue sa mga pumuluyo nga na-stranded sa tagsa ka mga puluyan matapos nga nagsaka ang level sang tubig baha kasunod sa mga pag-ulan dala sang bagyo Paeng. Nagpartner ang Bombo Radyo Bacolod sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter sa pagpanagtag sa mga soup meals kag toasted bread matapos nga support o naghatag ang supporter sa food donation para sa mga evacuees sa Barangay Banago sa syudad sang Bacolod. Naghatag man sa nagkalain-lain nga serbisyo ang Philippine Red Cross sa mga residente nga naapektuhan sa bagyo Paeng. Nagpanugyan man si Mirasol nga ipabilin sa gihapon ang pagsuksok sang face mask kaga imintinar ang proper hygiene sulod sang evacuation centers. Dugang pangapanugyan ni Mirasol sa mga pumuluyo nga mag-aligmat ka mag-evacuate gilayon sa tion nga may ginapatigayon nga preemptive evacuation ang syudad sa Bacolod bangod wala pa kagwa ang bagyo Paeng sa Philippine Area of Responsibility kag mayara pa sang isa nga nagapasulod. Upod sa Bacolod City DRRM kag pila man ka mga responders sang Bacolod City nag-deploy ang aton nga team, ang aton nga Negros Occidental Bacolod City Chapter, sang aton ambulance team and mga volunteers naton during sang pagsaka sang tubig kag pag-evacuate sa mga pumuluyo dito sa Barangay Singkang, Barangay 39, Barangay Tangub. And kaghalin sang kahapon until today, nag-upod man kita gihapon no, sa pag-responde sa paghatag sang nagkalain-lain nga mga services. Nabatian si Rita Benita Mirasol, ang Chapter Administrator sang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter. Samtang nagsubside man ang tubig baha nga nagsulod sa public cemetery sang La Castellana, Negros Occidental, sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay La Castellana Mayor Romayla Nicor mangilimutan. Pililion nga mga barangay sa nasamit nga banwa ang napektuhan sang bagyong Paeng. Suno kay mangilimutan mayara sang siyam ka individual o kung duha ka pamilya ang nag-evacuate nagikan sa barangay Robles bangod sa bagyong Paeng. Ang iba naman nga mga apektado sang pagbaha kag landslide bangod sa bagyong Paeng ang ginalakapan sa barangay Nato nga isa ka pamilya o kung apat ka individual. Kag barangay Kabakungan nga may isa ka pamilya kag duha ka kabataan ang ginpadalan sang banwa sang food packs bangod nagtinira mga ini sa ila tagsa ka mga himata. May na-record man ang banwa sang gamay nga landslide sa barangay Kabakungan sa banwa sang La Castellana. Wala man na dayon ang meeting sang local chief executive kahapon sa mga punong barangays sang banwa bangod gin-antisipar na sini nga hindi makumpleto ang attendance bangod may mga punong barangay nga may suba pa nga tabukon nga mahimo hindi makatabok bangod sa malain nga panahon. Ginadihon sa karon sang local government sang La Castellana ang drainage system sang banwa agud nga malikawan ang pagbaha sa tion nga mayara sang bagyo. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo nga disiplinahon ng kaugalingon sa pagpaninlo kag maghaboy kag sa paghaboy sang basura sa nagkaigo nga habuyan bangod bisan ano pa ka maayo ang drainage system sang banwa. Kung wala sang disiplina ang mga pumuluyo magabaha sa gihapon.
So, Two families, 9 individuals ang sa Barangay Robles. Tapos meron kita sa Natuya, ginulungan na natin siyang food tax, but kaya nara lang sila nagstay sa iba family. One family, 4 individual. Tapos ang sa diri sa Kabakungan, sa landslide nga area, meron kita nga one family with 2 children. So, 4 man sila pamilya. Gintagaan taman ng mga food tax. Ang kabayan sa pagpahayag nila Castillana Mayor Mayla Nicor mangilimutan. Kag sa katapusan nga balita lokal, padayon pa ang ginapangita ang isa ka lalaki nga na-missing matapos nga mahulog sa overflow sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela Municipal Police Station, ang biktima ang ginkilala kay Reggie Fernandez, 33 anyos, kasado, isa ka laborer, residente sang sitio Makapalo, Barangay Riverside, Isabela, Negros Occidental. Kag ini ang ginreport sang ila himata sa Isabela Municipal Police Station nga missing sang Biyernes sang gabi matapos ginaligar nga nahulog sa overflow sang cruising Kabkab Barangay Kabkab Isabela Negros Occidental samtang nagatabok sakay sa ginamaneho nga motorsiklo. Suno kay partida suno sa panaysayon sang himata sang biktima nga nagreport nga missing ini, nag-inom-inom ini kaupod ang pila ka mga abyan sa katupad nga barangay kag nagpauli na ini o kunsang nagpauli na ini ginaligar nga nakita sang pila ka mga residente nga ini ang nahulog sakay sa motorsiklo sa nasambit nga overflow. Nagaisahano ng biktima nga nagpauli kag gintinghuan sini nga magtabok sa overflow kag wala masarangan ang current sang tubig kung sa diin nahulog ini. Nagapadayon sa karon ng search and rescue operation sa mga otoridad sa biktima agod nga ini ang makita. negative pa subong until now continue pa ang pagpatigayon sa rescue operation sa para ma-recover magit kung magit no ang dangatan sa Richie. Wala na siya upod siya na isa pa uli. So usually nandiyan na nagaya magpuli kay ladapin na. Ang iyagli nga aliya ma'am kada hapon kay nung ginasya. Nabatian si Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sang Isabela Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligan sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabumbo ng aton yung mga natipon yung mga balita lokal. Karon bantayan naman nato ng aton balita national, international kay iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 ang aga. Balik na kita sa aton niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat kami niyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kag karon sa ilo na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national.
Ginrekomendar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magdeklara sa National State of Calamity sa sulod sang isa ka tuig bangod sa halit nga gitugas ang bagyong Paeng. 16 sa 17 ka mga rehiyon sa Pilipinas ang gin-classify nga high risk bangod sa bagyo nga nagtugas sa mga flash floods ug landslides. Suno kay NDRRMC Executive Director Raimundo Ferrer sa isa ka virtual meeting kaupod ang presidente. Suno kay Ferrer, ang Pilipinas ang dapat niya magdeklarar sa National State of Calamity bangod sa epekto halit kay projected impact sang bagyong Paeng sa sulod sang isa ka tuig. Magluwas lamang kung i-lift ini sang mas temprano. Ginrekomendar man sang NDRRMC ang pagbaton sang pungsod sang international assistance santo sa mga kinahanglanon. Suno kay Marcos, magahulat ini sang official resolution nagikan sa NDRRMC nga iya kinahanglan niya i-approve agud nga opisyal nga madeklarar ang state of calamity. Ang state of calamity ang nagapahanugod sa gobyerno nga usaron ang calamity funds, pungga ng price hike sa mga basic necessities kag mag-grant sang interest-free loans. Sa data sang NDRRMC, nagdangat na sa hindi magdubo sa 271,259 ka mga individual kag 72,000 ka pamilya ang sa napulo ka mga rehiyon na naapektuhan sang bagyong Paeng. Samtang hindi magnubo sa 45 ka mga persona ang ginreport nga nagkalamatay bangod sa baha kag landslides nga gintugas ang Bagyo Paeng suno sa National Risk Reduction and Management Council. Ang numero sang fatalities ang ginrevise nagikan sa 72 nga una na ginreport sang ahensya matapos ginvalidate ang tali sa mga regional offices. Suno sa NDRRMC, hindi magnubo sa 31 ang nareport nga missing samtang 14 naman ang napilasan bangod sa bagyo. Mayara sa kabugusan nga 194 ka mga flooding incidents nga na-record kung sa 98 ang nagikan sa Region 6, 77 ang nagikan sa Region 5, 12 sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kana Muslim Mindanao o kan BARM, 6 sa Region 12 kag isa sa Caraga. Mayara naman sang 33 ka mga insidente sang landslides nga na-report sa mga apektado nga rehiyon. Ginreport man sang ahensya nga 57 ka mga dalanon sa 12 kag 12 ka mga taytay ang hindi maagyan bangod sa weather disturbance. Kabugusan nga 12 ka mga syudad kag munisipalidad ang naapektuhan sang power interruptions. Duha ka mga munisipalidad ang naapektuhan naman sang water supply interruption. Kabugusan nga 5 ka mga domestic flights ang nakanselar samtang 58 ka mga seaports ang naapektuhan. Kabugusan nga 280 ka mga pamalay ang naguba sa Region 6, Region 7, Region 11, Region 12, Caraga kag BARM. Ginreport man sa NDRRMC nga nagdangat sa 54.6 million pesos ang kabugusan nga value sang production loss sa agriculture nga gintuga sang bagyo. Kag sa tunang katapusan nga balita national, magabisita si US Vice President Kamala Harris sa Pilipinas sa masunod nga bulan sa anunsyo sang White House. Ang trip ay ika-schedule matapos ang pagtambong ni Harris sa November 18 to 19 Asia Pacific Economic Cooperation o kon APEC Leaders Meeting sa Bangkok. Sunod kay US President o kon Press Secretary Karine Jean-Pierre. Sunod diri ang partisipasyon sang Vice Presidente ang mag-underscore sang commitment sang Estados Unidos sa economic cooperation sa Indo-Pacific region. Kaya giga-outline sini ang goals ang US para sa ilang nga APEC host year sa tuig na 2023. Si Harris ang mahigkita sa mga government leaders kag civil society representatives. Sa isa ka press release, ginpag ni Jean-Pierre nga ang pagbisita sang Vice Presidente ang mag-reaffirm kag magapakusog sang alyansa sang Amerika kag sang Pilipinas. Ang Estados Unidos ang nagalaom sang isa ka smooth nga relasyon kaupod si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi ka nga isang relasyon sang duha ka pungsod sa pagpamuno ni former President Rodrigo Digong Duterte sa isa ka separado nga statement. Ginpag sang Philippine Department of Foreign Affairs nga ginalauman sini ang pag-welcome kay Harris kag sa bana sini nga si Doug Emhoff. Sa karon wala pa sang tulid nga petsa kung saan sila magabisita bangod gina-finalize pa ang arrangement. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligan sa takna alas 6 ang aga. Kagkaroon sa ilan man kita sa aton nga detalye sa nagapunguna nga balita international. Kadto kita sa South Korea, hindi magnubo sa 120 ka mga persona nagkalamatay kahapon
Samtang isa ka gatos ang pilason sa isa ka stampede sa Central Seoul sa South Korea. Matapos nga linibo ka mga persona ang nagginutok sa makitid nga mga dalanon. Agod nga magselebrar sang Halloween. Sunod kay Fire Department official Choi Sung-boom. Ang stampede ang nagluntad alas 10:22 ng gabi oras sa South Korea. Kaya madamo nga mga biktima ang nagkalamatay matapos matapakan. Una na ginpahayag sa mga opisyales nga 50 ka mga persona ang na-cardiac arrest kag masobra 140 ka mga ambulansya ang ginpang dispatch sa lugar agod niya maghatag sang first aid sa mga biktima. Ang distrito sa Itaewon ang isa ka kilala nga destinasyon agad nga magselebrar sang ang Halloween sa capital sang Seoul, Korea. Nagmando sa President Yoon Suk Yeol sa mga opisyal nga i-dispatch ang first aid teams kag i-secure ang mga hospital beds para sa mga naapektuhan. Ang Halloween sini nga tuig nga labing una nga selebrasyon ng event humalin sang nagsugod ang pandemic sang 2020 kung sa diin ginmanduan ang mga South Korea sa magsuksok sang face mask outdoors. Kag sa katapusan nga balita international, gindugangan sang Estados Unidos ang ila security assistance sa Ukraine. Sunod sa Pentagon, mayara sang $275 million nga dugang nga bulig para sa pagbakal sa mga bala sa rocket systems. Sunod kay Pentagon Press Secretary Sabrina Singh, mayara man sang dugang nga pangbakal sang bala para sa ila high mobility artillery rocket systems. Ininay ka 24 nga Presidential Drawdown Authority package sang Estados Unidos sa Ukraine. Nagadangat sa masobra $18.5 billion ang security assistance nga nahatag na sang Amerika sa pungsod Ukraine. Samtang sa balita nga espesyal, maabilidad nga ginhimo sang isa ka Pinoy nga anay chef ang ginupod nga kotse o konsalakyan na kaga jet ski nga ginatawag nga jet car nga mala sports car kung sa diin nagharurot sa mga katubigan sang Malolos, Bulacan. Ang ginisa nga kotse kag jet ski nga ginatawag nga jet car nga mala sports car kung humarurot sa katubigan sang Malolos, Bulacan ang mahimo nga gamiton sa pagsalbar sang kabuhi sa tion nga may pagbaha. Ginpahayag nga ini ang ginhimo ni Ruel Cruz, ang isa ka anay Pinoy head chef sa Germany. Suno kay Cruz nag-eskwela ini sadto bilang mechanical engineer, apang bangod mayara sang kabudlayan pinansyal gani wala niya ini matapos. Apisar nga nahimo na sini ang jet cars, wala gintalikdan ni Cruz ang hilig sini sa pagluto. Magluwas sa iya nga Only Crabs Resto, mayara ini sang kalan-an sa yate bangod plano sini nga himuon nga attraction ang duwa sini ka fully built jet cars. Nakuha ni Cruz ang ideya sang jet cars sa pagbisita sini sa US. Apang bangod mahal na panumduman niya nga siya na lang ang mahimo sang prototype sini. Nagpadulong si Cruz sa mga junk shops kag gilantaw sini kung paano mag-angay ang spare parts sa mga kotse agud nga mahimo sang kung maghimo sang jet car. Nagdangat man sa 4 ka bulan antes natapos ang jet car kag nagastos sang 250,000 pesos para diri. Nanginsulit man ang paghimo sang jet car bangod nagdalagan ini sang 40 knots o kon 60 kilometers kada oras. Mahimo man mabaligya ang jet car sa balor nga 300,000 pesos. Sa subong nga panahon sang tag-ululan, mahimo nga magamit agud magsalbar sang kabuhi ang nasambit nga jet car. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Kaya karon kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Ginpahayag sang Government Service Insurance System o kon GSIS nga mahimo nga mag-avail sa emergency loans ang mga miyembro sini nga apektado sang Typhoon Paeng. May report si Bombo Glory Faith El Shario. Sang Government Service Insurance System o kon GSIS nga mahimo mag-avail sa emergency loan ang mga miyembro sini nga apektado sa Tropical Storm Paeng. Ini ang ginanunsyar ni Vic Veloso, ang GSIS President kag General Manager bilang sabat sa pag-abilar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga ahensya sang gobyerno sa pagpasiguro nga mabuligan ang mga naapektuhan sang kalamidad. Suno kay Veloso, ang GSIS ang nagpain sang 1.5 billion pesos sa emergency loans para sa mga miyembro kag pensioners sa 15 ka lugar sa North Luzon nga naapektuhan man sang nakaligad nga mga kalamidad. Ang emergency loans ang bukas sa mga active members kag old age kag disability pensioners sa Masantol, Pampanga, Occidental Mindoro, Vigan City kag mga banwa sang Bauco kag Besao sa Mountain Province.
Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 97 centavos. Samtang, suno naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 35 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 42 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 10 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 52 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations 65 pesos and 60 centavos, tubtob 67 pesos and 65 centavos ang presyo sang unleaded, 66 pesos and 50 centavos, tubtob 68 pesos and 40 centavos ang presyo sang premium, kag 77 pesos and 65 centavos, tubtob 79 pesos and 35 centavos naman ang presyo sang diesel. Negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 ang aga. Kagamuyan to nga itong kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa katapusan kami ngayon mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kagkaron kadtuan naman naton mga kabombo ang aton nga patrol kay Bombo Carla May Defensor para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Siya na sa piyakalinya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Zaldi, live kita diri subong sa Our Lady of Candles kag magkatampong na makita no sa Santos nga misa sining Domingo. Bombo Zaldi kung natawon naton di amo ni ang pinaka ulihin naman no o kon last Sunday sang bulan sang Oktubre, Bombo Zaldi. So far subong at least thank you Lord kay tungod nga wala na kita may na batsyagan nga pag-ulan-ulan sini nga aga Bombo Zaldi. So far di ang ato sini nga mga kauturan aktibo kini no nga nagapadulong diri sa Our Lady of Candles para magtambong sang Santos nga misa, Bombo Zaldi. So Bombo Zaldi, magasugod na ang Santos nga misa. Karon sa ikatatlo kag isa kanapulo nga Domingo sang tuig kag ang aton tema amo ang madayon ako sa imo balay karon nga adlaw. Ginaupod man naton sa sini nga Eucharistia ang kapawayan sa mga kalag sa masunod nga mga minatay. Boots Marquisling, Nestor I. Gabalda, Rimondo Andrita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio Isabel Custodio, Lino B. Cofeno, Kelio Espiliogo, Florentino Tarubales, Jaime Oprisna, Danilo, Judge Ramon de la Liarte, Hermelina de la Liarte, Rosemary Wenceslao, Alfredo, Agustin Saludada, Clarita, Floreta, Telma, Quilino Estelito, Alfie, and Candy Lario, Higanto, Fi Salgado, Alfredo Penuela Seniors, Sister Maria Cicelia, Lourdes Baranco, Lelia Mili, Leonila, Angel, Heidi, Severo, Jose, Silvestra, Reverend Father Patrick Harley, Reverend Father Colum O. Halpen, Reverend Father Agustin L. Rowing, and Reverend Father Victor Dumalaos, Manuel Concha, Agripino Concha, Marceliano Concha, Sister Carmen, Cornelio, Cesar, Jose, Andres, Celidonio and Lolita Ponchoso, Lorito Heraldoy, Heraldo Tumazar, Welson Marter, Mark Welson Marter, Alea Makilan, Jodolfo Makilan, Jose Tumolak Jr., Felisa Polidario, Porita Makilan, Roberto Biantisela Sr., Nicanora Chansila, Victoria Wayan, Agapito Wayan, Eugenia Espilita, Josefina Hill, Imelio Mamego,
Benito Eufemio, Dolores Eufemio, Jose Barrera, Jennifer Barrera, Salvacion Dolosa, Arnold Dolosa, Antonio Locsin, Cagrinaldo Ancelas. Ginaupod manaton sa sining Eucharistia ang pagpasalamat sa ang aton mga birthday celebrant, Fatima Ruales and Jocelyn Joycel, kagang successful bar exam ni Bochi Espina. Palihog magtindog ang tanan, kag aton sug alawon ng Ginoo. Sa presensya sang iya Ministro Monsignor Felix Pasquin, kag palihog magupod ang tanan sa mga salabton kag ambahanon. Sa aton pagpililipon, grasyas ang Diyos ang nagdala sa tagsa-tagsa. Diri sa misa sang Diyos aton pakita, kag mapabatya ang tanan sa iya. Nakita ang simbahan sang Diyos, muskang angay ginawang sinadya, sa pag-ambak at pagayaw sa Diyos. Magdayaw kag magsinadya, kita tanan sa Diyos. Sa sining santos nga misa, ialat natin ang tanan sa iya. Magdayaw kag magsinadya, kita tanan sa Diyos. Magdayaw kag magsinadya, kita tanan sa Diyos. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Daw ano kadako ang paglugpay kag pagpabakod para sa aton nga ang Ginoong Hesus, luyag mangin aton bisita. Abyan kag kaupod sa pagpanglakaton, sa pihak sang aton mga kasaypanan. Ang iya pagdayon sa balay sang makasasala, nagahatag man sa aton sang halimbawa, kung paano kita magtulok kag magtratar sa mga tawo nga nalisdan kag napatumbayaan, ayhan tungod sang ila mga sala. Mga kauturan, ihanda naton ang aton kaugalingon sa paghalad sining santos nga misa. Aton tulukon ang aton mismo kaugalingon. Akuon ang aton mga sala, kag mangayo kita sing patawan. Tanan, nagakompesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako, matuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga anghel sa mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kamay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan.
Mga bulyo kita. Pagkamahanan kag maluluyon na Diyos, bangod sang imo amaynon na pagigugma, imo ganhimo natakos sa nakamutaan ang pag-alagad sa imo mga tumuluo, luwas sa kabi sa tanan ng mga kasablaga. Ako malambot namon ang makatayuhan nga imo ginsaad sa amon. Ginapangayo na mo rin sa imo, pagi kay Kristo imo nakagamot Ginoo, nagakabuhi nga nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Ang mga pinasensyahon sa maluluyon na Diyos, naghatod sa makasasala sa kahigayunan sa paghinulsol. Tungod iya ginahigugma ang iya katawhan. Bisan pa ang iya mga sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ahon kang maluluyon nga Diyos, naghatod sa makasasala sang kahigayunan sa paghinulsol. Tungod iya ginahigugma ang iya katawhan. Bisan pa ang iya mga pagsilot nagahatag sang pagtulunan nga nagatuyo hindi sa pagkondenar kundi sa pagtadlong kapag tuytoy padulong sa conversion. Ang pagbasa gikan sa libro sang Kaalam ni Solomon. O Ginoo, sa imo atubangan, ang bugos nga kalibutan kasubong sang isa ka bilog nga balas nga hindi makapahulag sang timbangan, isa katulo sang tunog nga makita sa duta sa kaagahon. May tumbas ka nga gahom sa pagbuhat sang bisan ano, pero maluluyon ikaw sa tanan. Ginakalipatan mo ang amon mga sala sa paghatag sa amon sing tinion sa paghinulsol. Palangga mo ang tanan nga nagakabuhi, kay wala mo ginapakanubo ang imo gintuga. Kung wala mo maluyagi ang imo mga gintuga, kung tani wala mo na lamang inigintuga. Paano ang pagpadayon sa mga butang kung hindi ikaw luyag? Paano ang pagpadayon sini kung wala mo inigintuga? Gintugot mo nga magkabuhi ini o Ginoo, tungod kay imo ini kag palangga mo
ang tanan nga nagakabuhi. Ang imo dili mamalatyon nga espiritu, yara sa tagsa kag isa sa ila. Gani imo ginasabdong sing malulu ang mga nagapakasala batok sa imo. Ginapahanomdo mo sila sang ila ginabuhat, kag imo sila ginapaandaman na hanungod sini, agud nga ila bayaan ang ila malaot nga paginawi, kag magsalig sila sa imo, ang Ginoo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Bendisyonan ko ang imo ngalan sa walay katubtuban, o Diyos ko kag hari ko. Bendisyonan ko ang imong ngalan sa walay katubtuban, o Diyos ko kag hari ko. Ibantala ko ang imo pagkagamhanan, o Diyos ko kag hari ko. Magapasalamat ako sa imo sa wala sing katubtuban. Sa tagsa kaadlaw, magapasalamat ako sa imo. Dayawon ko ikaw sa wala sing katubtuban. Bendisyonan ko ang imong ngalan sa walay katubtuban, o Diyos ko kag hari ko. Ang Ginoo mahigugmaon kag maluluyon. Indi madali mangakig, kag puno sing mapinadayonon nga paghigugma. Maayo siya sa tanan, kag maluluyon sa tanan nga iya ginhimo. Bendisyonan ko ang imong ngalan sa walay katubtuban, o Diyos ko kag hari ko. Ang tanan mo nga mga gintuga o Ginoo magadayaw sa imo, kag ang imo mga tawo magapasalamat sa imo. Magahambal sila sang himaya sang imo ginharian, kag magasugid sila sang imo gahom. Bendisyonan ko ang imong ngalan sa walay katubtuban, o Diyos ko kag hari ko. Ang Diyos matutom sa iya mga saad, kag maayo sa tanan nga iya ginahimo. Ginabuligan niya ang tanan nga yara sa kalisdanan, ginabayaw niya ang tanan nga ginapaubos. Bendisyonan ko ang imong ngalan sa walay katubtuban, o Diyos ko kag hari ko. Wala sang anuman nga makaggalanyat nga istorya na hanungod sa katapusan sa kalibutan ang makapatublag sa aton kung kita nagakabuhi suno sa aton bukasyon bilang mga Kristiyano, kag maghimo kita nga mga timaan sang himaya ni Hesukristo. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Tesalonika. Mga utod, tungod sini nagapangamuyo kami sa gihapon para sa inyo. Ginapangayo namon ini sa Dios nga nagtawag sa inyo sa sini nga pagkabuhi, nga himuon niya nga mangintakos kamo sini. Kabay nga sa iya gahom, iya matigayon ang inyo handom sa paghimo sing maayo, kag maghimpit ang inyo buhat sang pagtuo. Sa sini nga paagi, ang ngalan sang aton Ginoong Hesus, pagahimayaon ninyo, kag kamo himayaon niya paagi sa grasya sang aton Dios, kag ni Ginoong Hesukristo. Nahanungod sang pagkari sang aton Ginoong Hesukristo, kag sang pagtipon sa aton sing tingob sa pag-upod sa iya, nagapakiluoy ako sa inyo mga kauturan, nga hindi kamo dayon magsalangisag sa inyo mga panghuna-huna, ukon magkatublag sa mga nagasiling, nga ang adlaw sang Ginoo nag-abot na. Ayhan may nagatagna, ukon nagawali sini, ukon may nagasiling, nga kami ang nagsulat sini. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ang matuod nga pagsugata kay Kristo wala nagapabilin sa aton pagka-indiferente. Si Zaccheo nakasugata kay Hesus kag siya nagbago. Palihog magtindog ka na.
Kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak, ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya, may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sa Jesus nagsulod sa banwa sang Jericho. Kag nag-agi man lang siya didto. May pangulo sang madugsukot sang buhis didto nga manggaranon nga ginahingalanan kay Zaccheo. Nagtinguha siya sa pagtan-aw kung sino ini sa Jesus. O galing, hindi siya makakita tungod sa madamo nga mga tao kay manubo siya. Gani, nagdalagan siya una sa ila sa mga tao kag nagsaka sa kahoy nga si Kamoro. Agud makakadto siya kay Jesus, makakita siya kay Jesus nga mag-aagi sa sadto nga dalan. Sa pag-abot ni Jesus sa sadto nga duog, nagtangla siya kag nagsiling, Zaccheo, panaog ka sing dali-dali, kay madayon ako sa imo balay karon nga adlaw. Nagpanaog si Zaccheo sing dali-dali, kag ginpato niya sa Jesus sa dako nga kalipay. Ang tanan nga mga tawo nga nakakita sini nagkulumuron. Ini nga tawo nagadayon sa balay sang isa ka makasasala. Si Zaccheo nagtindog kag nagsiling sa Ginoo, karon manunudlo, ihatag ko sa mga imol ang katunga sang akon pagkabutang. Kag kun may gindayaan ako, bayaran ko sa sing 4 kapilo. Sa Jesus nagsiling sa iya, ang kaluwasan nag-abot sa sining panimalay karon adlaw. Kay ini sa kaliwat man ni Abraham, kaya ang anak sang tawo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Pinalangga ka mga anak sang Diyos. Adlaw sang Ginoo. Kag adlaw na kita nagapamati kung ano ang ginasiling niya sa aton. Pinaagi sa mga balasahon. Ang ginahambal sang Diyos sa aton para din sa aton kaayuhan. I-imagine natin subok na anak kita. Bata kita. Kagang aton Diyos kaamay. Nagapungko sa lamesa. Ang iyakamot ara sa aton likod. Isa lang kapilo na pala ang Diyos. Makagagahong masyadong katako. Kamay man lang kita. Apang kinalangan
Ang Diyos nagapaligid sa imo. Nagauligid sa imo ang Diyos. Bisan masyado kita ka insignificant. May kindness ng Diyos sa atin. Imo ang Diyos. Bisan masyado kita ka insignificant. May kindness ang Diyos sa aton. Very, very kind ang Diyos sa aton. Sa ano nga rason? Gamay kita katama, dako sa katama, apang ang iya balatyagon panguna-una kag kabilugan para sa imo nga daw balas man lang kagamay. Sa rason nga kita sa iya kita naghalin kag ang Dios nagahambal sa aton, liwat sa aton imagination. Ang Diyos nagapungko sa lamisa, sa siya, kita daw anak niya, nagaagbay sa aton, nagasiling siya sa aton. You are mine. Ikaw, akon. Akon, ikaw. So ano man kita subong mga kauturan, batya ko naton, sa mata gali sang manunuga sa mata sang Diyos. Bisan daw ano, ikaw kagamay, apang palangga ikaw sa Diyos. Kag pabatyag niya ikaw, paagi siya pagsiling, akon ikaw. Sustinihon ko ikaw. Kadto kita sa second reading, sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Si San Pablo, nag-remind sa mga taga-Tesalonica, may gintawag ka mo sa mahal na Diyos. Pinaagi sa kay Jesus Christ. You were called by God through Jesus Christ to have faith in Him, na magtuo sa iya, kag magsunod sa iya. Mga kauturan, gina-remind sila ni San Pablo nga hindi gid kamo malipat, nga tinawag kamo sang Diyos, pinili kamo sang Diyos. Bisan ano ang imo kahimtangan, pinili ikaw sang Diyos. Kita man mga kauturan are like the Thessalonians. Hindi kita magsiling ay isa man lang ako iya kapurok nagaistar sa isa ka gamay nga village or subdivision. Hindi ako madiparahan ni konsino. Apang sa mata, sa amay naton sa Diyos, ikaw aragid sa iya, tagipusoon. Ginatawag niya ikaw. Kag ano man ang sitwasyon sang aton kalag, ano man ang sitwasyon sang aton pagpangabuhi, ginapambal ni San Pablo sa mga Thessalonians, you were called in your brokenness and sinfulness. Gintawag kita sang Diyos. Broken kita. We are broken. We are sinful. Apang pareho sa first reading, ang Diyos nagasiling, akon ikaw. Gani, ginahambalan ni San Pablo ang mga taga-Thessalonians, ang imo estado, naglaina, nagtaas ka na. Siling ni San Pablo, nagapangamuyo ako sa inyo that you will not fail.
you will not fail. You were called to a faith, and our life should be conformed to that faith. Gapangamuyo ako sa inyo that you will not fail. Ang Ebanghelyo, mga kauturan, matahong mga istorya ni Zacchaeus. Si Zacchaeus, gina-isolate, ginalibak, ginahambal si malain behind his back. Sa rason na siya sa mata sa mga Hudiyo, traidor. Kaya nagkapangalagad siya sa Roman government nga nag-occupy sa ilapungsod. Nagkapangalagad siya bilang tax collector, kag ang matipon nga mga buhis ihatag sa foreign government. Kag in the process, ginapamulsa niya ang iban nga kwarta, kag nagmanggaranon siya. Sa mata sa mga Hudiyo, mga kauturan, malain siya na tao. And he was alone. He felt he was alone. Why siya si mga abyan? Then nakabati siya. On that particular day, sa Jesus, mag-aagi sa ilabanwa. There was a pull in his heart. He wanted to see Jesus. Sino ini si Jesus, mga para sa iya. So, hindi sa luyag na mag-intra sa crowd, kay isolated siya. Ginalikawan siya. Sumaka siya sa kahoy, mga kauturan. Naglabay ang Ginoo, damo ng mga tao. Paglabay sa Ginoo, nagpundo ang Ginoo sa puno sang kahoy, ara si Zacchaeus sa ibabaw, nagtangla sa Jesus. Pag nagsilin sa iya, Zacchaeus, panaog ka. Madayon ako sa imo balay, karon kit. He was called by name. Sa iya nga circle sa ilabanwa, wala gani sing katawag sa iya, panawag sa iya, ang inang makasasala, inang pangwarta o braya. For the first time, it was something sweet to his ears. He was called by name, by Jesus Christ. Panahog ka, makadto ako sa imo balay. Si Zacchaeus, nagdali-dali panaog, nagkadpauli sa balay, kagin agda sa Jesus. Nagpakaon siya dito sa Jesus. In the meantime, ang iban nga mga tao, ang mga kasimanwan niya, nagkulumuron na, kalumuron. Parte ka Jesus. Ano man yung klase ka tao, managadayon sa balay sa makasasala. Ano man yung klase ka tao nga balaan, maayo, karon masulod sa balay sa makasasala. But Zacchaeus stood his ground. Waay siya malingkang. Naghambal sa Ginoo, Ginoo, katunga sang akon manggad ihatag ko sa mga imol. Kag Ginoo, kung may gindayaan ako, ulian ko siya 4 kapilo. Ano ang natabo kay Zacchaeus? Siling naton, he was not accepted sa iyang banwa. Ginalikawan siya, gina-isolate siya. He was not accepted. But with his encounter with the Lord Jesus Christ, he felt accepted. Ginbaton siya. Ginoo mismo ang nagbaton sa iya. Nga kauturan,
amo man ayhan ina sa aton relationship with one another. Acceptance ko nami that there is acceptance among us. Kahit ano ka man, bisan ano man ini, first, let us accept the person. Then, sa gitpakitaan ni Jesus si Zacchaeus, acceptance, something was happening in Zacchaeus. He became a changed person. He was transformed. And the change was this, Ginoo, katunga sang akon manggad, ihatag ko sa mga imol. Kung magindayaan ako, ulian ko, 4 kapilo. There was a change in the person, resulting to acts of justice and acts of charity. Mga kauturan, sa aton karelasyon sa mahal na Diyos kay Jesus Christ, maging sino ka man, ano man kita subong right now, feel, patyaga ang Ginoo do pariho sa kayo kasiling siya sa imo. Ari ako, I will enter into your heart today. Masunod ako sa imo balay, sa imo tagipusoon karon nga adlaw. Adlaw a Domingo. Kag pakitaan ko ikaw sang pagbaton. Pagbaton kay ang Diyos wala nagasikway. God is very kind and very merciful. Kagkabay pa ining acceptance sa kinapakita sa Ginoo sa aton, magpamunga sang isa kapag pangabuhi. Santo sa batasan mismo sang aton Ginoong Hesukristo, who is kind and merciful. Palihog magtindog ang tanan. Sa mabaskog na tingog, tanan kita. Nagato ako sa isa lamang ka Diyos, Amay. Makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag indi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga sa Hesukristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang Amay. Sa wala pa ang kalibutan, Diyos gikan sa Diyos, kasanag gikan sa kasanag. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kag ginpanampon siya ni Maria nga Biyerhen, sa lalang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos kag ginlubong. Kag nabanaw siya sa 4 kaadlaw suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay, kag magakari siya liwat nga mahimayaon, sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag nahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sang mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanhaw sang mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Si may pagsalig, makamuyo kita sa Ginoo nga mahigugmaon kag puno sang kaluoy kag magsiling kita. Hatagi kami sang bag-o nga tagipusoon o Ginoo. Hatagi kami sang bug-o bag-o nga katipusoon o Ginoo. Ang Ginoo maluluyon sa tanan. Agud indi siya maglakat sa dalanon sang aton kabuhi, nga indi niya kita masugata. Mga muyo kita. Hatagi kami sang bag-o nga tagipusoon o Ginoo. Ang Ginoo gamhanan. Agud nga ang iya grasya magtandog kag mag-ayos sa aton. Mga muyo kita. Hatagi kami sang bag-o nga tagipusoon o Ginoo. Ang Ginoo nagapiyong sang iya mga mata sa aton mga sala. Agud indi siya maglakat upod sa aton, nga indi kita magbag-o. Mga muyo kita. Hatagi kami sang bag-o nga tagipusoon o Ginoo. Ang Ginoo nagahigugma sa tagsa ka nagakabuhi nga tinuga. Agud indi siya mapaslawan sa pagtibong sa aton, sa indi maayo nga kahimtangan. Mga muyo kita. Hatagi kami sang bag-o nga tagipusoon o Ginoo. O Ginoong Diyos, namon ikaw maayo sa tanan kag tampad sa imo katawhan, buligi kami sa amon mga kinahanglanon, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Inadala namon sa altar mo. Ini ang halad namon para sa imo. Tamday ni, O Diyos, kag batuon nga mangibalaan sa ngalan mo. Inapay na amon minahalan, bukas ang amon mapangabunay. Pagtunay ni kabendisyonan mo, kamagin amon tunay na pagkaon. Inadala namon sa altar mo. Ini ang halad namon para sa imo. Tamday ni, O Diyos, kang patunan nga kangin balaan sa ngalan mo. Ining bino amon minahalan, bunga sa amon pagsakripisyo. Kinabulayan sa imo tumulong, at agud nga angkon namon ang imo kaluwasan. Inadala namon sa altar mo. Sa altar mo. Hindi ang halad namon para sa imo. Tamday ni, Diyos, kag patunan nga mangimbalaan sa ngalan mo. Palihog magtindog ang tanan. Sa aton nga misa subong, aton dumdumon ang mga nahalitan sang bagyo kag baha. Aton sila pangamuyuan. Aton pangamuyuan ang mga nagkalamatay tungod sa baha. Kag mangamuyo makita sing pagpasalamat sa sining bag-o nga adlaw, ang adlaw nagasilak.
Sa pangamuyo kamo mga utod, agud ang aton sakripisyo paggabatunon sang Dios, amay makagagahom sang tanan. Batunon unta sang ginuang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagapakiluoy kami nga ining sakripisyo mangin putli nga dulot para sa imo kag madangat namon ang imo kaluoy. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos ang magpasalamat kami sa imo santos nga amay, kay sa imo nagakabuhi kami, nagagiho kag nagapadayon karon bisan nga malagi pa lamang kami sa sini nga duta. Ginahatag namon sa ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sa imong gugma kun sa yuron ang paglaom sa amon nga walay katapusan nga Paskwa. Kaginatag sa tanan sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus salin sa mga minatay. Gani upod sa tanan nga mga angheles nagadayo kami sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoong Diyos sa mga isto. Napuno ang langit kag lupa sa imo himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Ayaw ng nagakarisa ngalan sa Santos ikaw nga turgido kag tuburan sang tanang pagkasantos, gani padala ang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesus Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya iligin panagtag sa iya magagintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini kay niya mga lawas nga gatugyan para sa inyo. Sumaan pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat liwat kag iya naging palibot sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis. Kay niya mang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kakasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handamanan. Ang misteryo sang pagtuo. Pinabantala namon, kung Ginoo ang imo kamatayon, kadamon ginabahaya, ang imo pagkabanhaw, tugtog sa imong Ganamay, amo ginalad sa imo ng tinapay sa kabuhi ni kalin sa kalawasan, sa pagsaulog naman sa kandumanas, pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nakapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi ka makatakos
sa pagatubang kag pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagkapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodong damang imo simbahan na lapnag sa bugas sa kalibutan, himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emeritus si Vicente kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban, ang mga minatay nga amon subong ginadumdum pamisahan. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga babanhaw, dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabiyan, batuna sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nabong. Kaluoy man kami nga diri karon nagatambong. Bendisyon ni ang mga panimalay, bendisyon ni ang nagahalad pasalamat, kag ang may mga special intentions, kag ang nagapangayo sang pag-ayo kag healing. Agod maambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayo kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, gidahatag sa imo, O Diyos, amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Kalihog magtindog ang tanan. Tungkol kay ginsugod sa aton maluluwas, mga muyo kita sa dako kapag salig suno sa iya gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, natagi kami isang paginait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad baluwas, kami gihapon sa sala kag baligon na kami. Sa tanan nga mga palaligban sam, tanagapaabot kami isang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo, nga amon man luluwas. Himaya
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagkida ay kinabiling ko sa inyo, ang akong pagkida ay kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagkida at kag pagiusa, ikaw nga nagkakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang pagkida sa Ginoo, yaragyapon sa inyo tanan. Magatagay kita sa pagdidait sa inyo tanan. Yari ang kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang nga isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatuwa ko nga ira magid matuod sa ding balaan nga sakramento. Ginahigog mahako ikaw na bawo sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akong kalag. Sa siningation tungod ka hindi ko ikaw mabaton sa santos sa pagkalawat. Magkari ka bisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagakos ako sa imo, na daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa ang akon bukos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga mamulag ako sa imo. Amen. Ang lawas ni Kristo, matahong inunga sagrado, pag-igugma sa Diyos, labaw sa tanan, ang iyuyata sa aton, pangambit sa Diyos sa kawan, ginula sa tanan ng katawan, sakripisyo sa Diyos, kaluwasan sa tao, subugag sa mga katuligan. Amen.
kay Kristo. Iningi ang lawas ni Kristo, pagapulong sa Diyos naming tao. Misterios ang Diyos, kaluwasan sa tao, at tungkad lang sa pagtuo. Ini ang dugo sang kordero, tungkod na ginala ni Kristo, inula sa krus, ginhalat sa altar, tungkod sa pagigugma sa Diyos. Amen, amen. Ginugong kita sa lawas si Kristo. Amen, amen. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Amen, amen. Ginulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, ipabatyag pagid sa amon ang ginahikot sang imo gahom paagi sining Eucharistia nga nagsagod sa amon agod amanon kami sang imo grasya sa pagbaton sang imo mga panugan. Ginapangayo namon ni sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay ang tanan. Sa sining nga bahin na aton gid ginapasalamatan ang sponsor sang sining misa nga amo ang katapo sang Apostolate of Divine Mercy. Kag ginapahibalo gid ang tanan nga mayara kitang nga anticipated mass na kada Sabado sang hapon alas 6. Alas 6 sang hapon. Kag sa palaabuton nga Disyembre 23, 2022, amo ang ika-50th o kon Golden Sacerdotal Anniversary sang aton Parish Priest, Monsignor Felix Pasquin. Gani ang aton parokya sa gihapon, nagapangayo sang inyo bulig sa pagselebrar sa sini nga okasyon. Kag mayara kita sa gihapon nga mga envelope sa entrance sang atong simbahan para sa mga luyag mag-donate kag magpakigbahin sa sini nga selebrasyon sang Golden Sacerdotal Anniversary sang aton Kura Paroko. Kag ang aton parokya nagapangita sa dugang nga mga lay minister, gani ginapahibalo ang tanan ang aton EMHC mayara sang formation seminar sa maabot nga November 19, 2022 para sa mga abyan naton nga luyag magserbisyo sa aton simbahan bilang lay minister. Magpakig-angot lang kita sa opisina sang aton parokya. Kag ginapahibalo sa tanan, nga ang aton mga youth may ara ginabaligya nga kandila nga tag 100 para sa culmination sang Santo Rosario kakaron nga hapon. Kag may ara kita Santo Rosario alas 5:30 sang hapon antes ang alas 6 nga misa. Kag pagkatapos sang aton misa sa alas 6 may ara kita nga floral offering kag candles offering.
kag ginapahibaluman sang tanan nga ginaremind ang tanan nga may ara nga mga subri dira para sa piyesta minatay nga sarang na makuha sa lamisa sa entrance kag butangan naton ini sa mga ngalan sang aton mga minatay kag ihulog diri sa bak sa atubangan sang aton nga altar. Kag ginapahibulo ang tanan nga sa November 1 ang aton misa alas 7 sang aga. Kag sa November 2, ang aton misa alas 6 sang aga. Kag sa November 3, ang BEC sang Greensville 2 magahiwat sang ila walong nga piyesta sa kadunggan St. Martin de Forest. Kag ang ila misa alas 6 sang aga diri sa aton man nga simbahan. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Hindi gid kamo malipat magpamisa sa mga kalag sa inyo panimalay. Ilista ninyo ang ilang ngalan sa sobre dira sa likod kag ibalik kag isulo diri sa box diri sa tiilan sang Santo Cristo para mabisahan November 1 kag November 2. Thank you. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa Kabay-bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahaladag santos nga misa maglakat kita sa paggidaet. Salamat sa Palakpakan naton ang Ginoo. Kita karon sa kalibutan, nagapanglakaton, padulong sa amay naton, sa kay Kristo maghiliog yun. Pagpagkinulsod dapat imon, sa pagpagtumagpadayon, sa pagkikulising bukod, sa Diyos kag maisikatao, sa aron nga pagpasanyong, sa Kristiyanong katiling hep-hep-hooray, ibantala ang balita sa tanan nga katawan. Sunod ba tayo yung kabinatong sa pagdalaman sa inyo sa live ng Santo Misa naton sa Gapon, direct from Our Lady of Candle Parish na sa pagpanguna ni Monsignor Felix Pasquin. Subong nga sinato ni kalima or katapusan kita Domingo sa bulan sa Oktubre, no? Ika napulo nga bulan, buwas tapos bulan ang kita magabinan. So sa mga nag-upod sa aton sining misa, nagatutok sa aton FB kag YouTube channel, subukan nagapamati sa aton sini ilat tagsa kamo radio sets na sa 630 kHz. Salamat gid sa inyo pag-upod. Daso na mga Domingo sa gapon same time, no, diri sa Bombo Radio Bacolod, alas 6:30 sing aga, no. Every Sunday na niya sa mga utod naton, especially sa mga aton viewers, no, listeners naton niya abroad, mga taga Negros o taga Bacolod, di mo sawain niya sa Pilipinas, pwede ka mo katutok every Sunday 6:30 sing aga diri Philippine time. Ginadala nato sa inyo ang aton pagpatagayon niya sa Santos nga misa. Kaya balikan si Bombo Carla sa dugang pagiging nga mga mensahe, no? Kag pagpatag ni Monsignor Felix Pasquin, no? Sa aton sa aton sining liturgy, aton balasaon, no? Siniyang adlaw sa Domingo, 5th Sunday, last Sunday of October. Mga kabinan, no? Kadasig lang sa aton nga tiyempo. San ulat na sugod Mascara Festival naton October 1, no? Nagahabil-habil na ang napulo nga panid sa inyo sining kalendaryo. Mga kabinan, no? Gadagay ti kita sa 11 nga bulan, ay 11 nga panid sa inyo kalendaryo ang bulan niya sa Nobyembre. Mga kabinan, of course, sa aton nga mga kauturan, as mentioned kay na ni Monsignor Pasquin, no, nga may ara mo intention sa pagpamisa sa inyo mga minatay, no, kadto na mo sa inyo mga kuana malapit nga mga parokya, for more details, no, kay ti
may ara kita sang ginahiwat man nga mga misa sa atong tagsa ka mga sementeryo sa pag-abot niya sa Nobyembre 1, no? Kilalag, actually ang All Souls Day is November 2 mo. Ang November 1 is All Saints Day. Pagkaling kita nga Ilonggoya, pizza 1, kita nga nag-celebrar sa kalag-kalag. Pero sa iba niya nga mga probinsya, like sa mga disa kaiping nato nabi sa Cebu o Northern Negros, sa mga Cebuano speaking nato ng makuturan, November 2 gina sila nagapadulong sa mga sementeryo, no? All Souls Day, no? November 2 gid man kabinan, no? Si Bumbukan balikan ta, okay na siya, na dilangin na para duga nga mga mensahe pa kita, no? Sa aton siniyang pare, no? Monsignor Felix Pasquin, siniyang last Sunday sa bulan sa Oktubre. So, balikan si Bumbo Carla sa dugang pagiging nga maminsahe ni Monsignor Felix Pasquin. Bumbo Carla, kamak. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa gihapon sa Our Lady of Candles kung subong nga adlaw. Upo naman naton si Monsignor Felix Pasquin. So Father, good morning. May umaga, Bombo Carla, Bombo Dennis, kagtana naton nga mga kabombo. This is the Lord's Day. Kag nagtipon kita sa paghatag kadungganan kag pagpasalamat sa atong pinalangga nga Ginoo. Kag ang atong Ginoo maginasiling sa aton. Maging sino ka man, anak ka sang Dios, palangga ka sang Dios. Insignificant ang katatama. Daw pareho lang kita sa isa kabilog nga balas. Kagang Diyos masyado kadako, masyado ka makagagahom. Pero nagatamod siya sa aton, ginaulikid niya kita, kay iya kita. Nagahambal ang Ginoo. You are mine, akon ikaw. So ginahambalan man ni San Pablo ang mga taga Thessalonica, hindi ka mo malipat, sini, hintawag ka mo sa mahal nga Diyos sa pagtuo sa iya, kag sa paghatag sa inyo sa misyon, kag sa pagtawag sa aton sa mahal nga Dios. Gintawag niya kita sa aton nga kahimtangan in our brokenness and in our sinfulness, kag pagi sa sina magkakambyo ang aton pagpangabuhi, kag may misyon kita sa aton na ipakilala kag padunggan ang aton Ginoong Jesucristo. Ang Ebanghelyo nagasugid sa aton sa matahong istorya sang isa ka tawo nga ginalikawan sang tanan kay makasasala siya kag traidor siya sa iyang pungsod. Apang ang aton Ginoong Jesucristo nagpakita sang acceptance sa iya, pagbaton sa iya sa kay-sakeyo, kag ang pagbaton sang Ginoo sa iya naghatag sing conversion sa iya. Kag nagsiling ang Ginoo, ang nagsiling si Sakeyo sa Ginoo. Katunga sang akon manggad, ihatag ko sa mga imol. Kag kun magindayaan ako, ulian ko sing 4 kapilo. So ginapakita dire sang aton Ginoong Jesucristo na siya nagapangita sa mga nagdula. So amo ini, how kind the Lord is, how merciful God is in our life. So sa subong kapamati kita, galantaw kita, ano man ang imo kahimtangan sa pangabuhi, espesyal ikaw sa mata sang Dios. Ginaulikid niya ikaw, gani kabay pa nga kita mag-respond sa sining kindness kapag palangga sang Dios sa aton sa pag-upod sa iya sa aton pagpangabuhi. So sa subong ti Father, malapit na ang tigkalalag ako ng pista minatay. Ano diri ang asa labi lagid sa mga kalatoryo kag makalanga dito na sa langit nagabulig ang nagaampo sa aton. Nakita nga nabilin dire si babaw sang kalibutan magmangin patutom sa aton nga pagsunod sa aton Ginoong Jesucristo. Espesyal ina nga adlaw so ang mga panimbalay nagatipon kag with love, with
with fact kag aton sila halaran sang santos nga misa. Yes, so amo na subong nga bang madanis nga mayara diri sa nga All Souls Day, no? May box diri para sa aton sini nga mga minatay, no? Kung sino gusto nga magpamisa, di every church father, di ba, available Tanan, bilog nga kalibutan. No? Bilog nga kalibutan, no? Ano ini ba mo danis amo na nino panata na kumbaga sa aton sini nga mga kauturan nga every pista minatay ginapamisahan gid nila ang ila sini nga mga himata nga nagapahuway na. Yes, so Father, thank you so much. Salamat din. So, Bambadani, sa mo no, ang nangimisahiman, nagikan kay Monsignor Felix Pasquin, Bambadanis. Sige. Bambadanis, gikan diri sa Our Lady of Candles, sini si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat kay Bumbo Carla May Defensor, no? Direct from Our Lady of Candle Parish, sa gapon sa ato sini Misa. Tag sa iyag ka Domingo. So standby na ko mo sa masunod natin nga programa. Good Morning Philippines. May mga nakilira makita nga mga interviewees, of course, no, particularly maintaining panaysayang ko rin sa caretaker o sa private nga Mausoleo dito sa Bacolod, no. Well, storya ta gulo ginagmay angot sa mga minatay sa repeat nga celebration naton sa kalag-kalag na sumabot yang Martes. Of course, karon man 8:30 silingaga BNN kita, Bumbo Network News, lilion tanan bilog naton nga pungsod, sining halit nga dala ni Bagyo Paeng na special edition sa ato, sining Bumbo Network News, sining adlaw sang Domingo. Sinatanan ato na panamulikan, magkalagay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers